Sa panahon nga ang tao wala naging mahimo sa iyang masarangan para pagluwas sa iyang kaugalingon. Amo na ang word nga English word rescue nga luwason siya, kuwaon siya sa iyang katalagman. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sabatika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumadong, inyong masonson nga host sa siniaton programang Pagtuon Subong. Kagyari ang akong duwa ka mga masunson, pero may naging ninyo makita mga kauturan ang ilang mga presensya sa aton nga programa. Ang una na akong pakilala si Pastor Delbert Hintapanan, ang aton senior church pastor diri sa Central Philippine Adventist College Church. Mga kauturan, Pastor, may adlaw sa imo. May adlaw, Pastor. May adlaw, Sir Matt. May adlaw man sa aton mga kabiyanan, mga kauturan nga nagasunod sa inyong programa. Isa ka dalayawon ang Ginoo nga tagaan niya kita sa kahigayunan nga magatuon naman sa nauna nga bahin sa sining quarter sa aton nga leksyon. And that's correct mga kauturan. This is the first lesson for the third quarter. Halin sa Hulyo, tub-tub na gid sa September. Ang ikaduha na akong pakilala mga kauturan, natapos na niyang iyang pag-eskwela diri sa CPIC. Nag-graduate na siya mga kauturan. He is looking forward nga ang Ginoo maghatag siya sa lugar nga sa diin makapadayon siya sa iya handom nga mangin pastor mga kauturan. Wala sang iban si Sir Matt Legriao. Sir, mayong adlaw. Mayong adlaw, Pastor. Pastor, mayong adlaw. Mayong adlaw sa atong mga kauturan nga nagasubaybay sa sini nga programa. Kag sa subong nga adlaw, kabay nga kita naman makabaton sa pagpakamaayo halin sa Ginoo paagi sa pagpanumdum sa aton nga sa piyak sa mga pag-antos ang atong Dios nga ginaalagan buhi kagamanan. Amen. Yes, and that's correct. Despite sa aton nga mga pag-antos, despite sa aton nga mga oppression nga aton ma-experience yan, God is still there. Ari na kita, Pastor Delbert, Sir Matt, sa third quarter, first lesson. Ang aton nga leksyon nga pagatunan sa sini nga trimestre, it's about the book of Exodus. Ang experience niya sa mga katawan sa Ginoo. Sa hindi pa, aton eduko ang aton mga ulo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Una best, nagkakilala sa imo pagka-Diyos. Ginoo, buligi kami, samtang kami magapamati, samtang kami magadiscuss. Kabay pang balaan nga Espiritu, magadihon, magaupod sa amon. Salamat gid, ngay mo ginsabat amon pangamuyo. Kagang pinakamanami, amon gid, makuha, kagapo amon madakpan sa sinigid nga tiyon, sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Amen. Sir Matt, ang aton sadsara nga text. Ang aton key text makita naton sa libro sang Exodus chapter 2 verses 23, 24 and 25. In verse 23 amo ini ang ginahambal, sang nagligad yadtong madamo nga adlaw, napatay ang hari sang Ehipto, kag ang katawhan sang Israel nagpanghayhay bangod sang kahiulipnan, kag nagtuaw sila, kag naglambot sa Dios ang pagtuaw nila bangod sang kahiulipnan. Kag nabatian sang Dios ang pag-ugayong nila, kag ang Dios nagdumdum sang iya katipan kay Abraham, kay Isaac, kag kay Jacob. Kag nakita sang Dios ang katawhan sang Israel, kag nahibal-an sang Dios ang ila kahimtangan. Amen. Kanami mga kauturan, as what we have said, hari na kita sa bagong leksyon. First, pagini nga leksyon, naunang nga leksyon sa aton nga third quarter. It's about Exodus. Ang aton nga leksyon sa sining nga simana, oppression, the background, and the birth of Moses. So, amo ni siya.
Pastor Delbert and Sir Matt, si Moses nagidad 120 kang napatay. Na-divide ang iyang kabuhi sa tatlo ka mga chapters. The first 40 years nga dito siya sa Egypto. The second 40 years nga ra siya sa Midian under sa authority ni Jethro nga yaugangan. Kagang the last 40 years nagbalik siya sa Egypto sa pag-rescue sang mga katawan sang Ginoo. Kag ini ang the last 40 years, amo ni ang maduwagon, very colorful. Kaya mo ni siya ang record sa Exodus. Yes, Pastor, ano pa aton na masidingan sa sininga simana? Aton kilala, Pastor, no? Suno sa ginbasa nga sadsaran nga teksto sa pagkakaroon nga kung kita magatuaw sa aton mga pag-antos ang Ginoo magapamati sa aton gikan sa langit. Sa panahon na kung sa diin si Moses gintawag sang Ginoo agod nga luwason ang iyang mga katawhan. So kung kita ang nagaantos do hindi naton makita ang paghulag kag ang kamot sang Ginoo. Pero ang Ginoo kung kita magtuaw sa iya, he noted, nakita niya aton mga luha, nakita niya ang aton mga pag-agunto kag ang aton mga kasubo kag siya gali nagapadihot sang pamaagi nga maluwas kita. Yeah. Hindi lang sa atong term, kundi term sang Ginoo. Kay ti imagine 400 years, Sir Matt. So nakita naton diri, Pastor, sa may aton nga leksyon nga ang Ginoo naton padayon nga matutom sa iya nga mga katipan, sa iya nga mga covenant nina. Nga bisan pa sa piyak sang pila ka gatos ka tuig nga na slave ang iya katawhan dito sa Ehipto, pero sa gihapon gindumdum sang Ginoo ang iya nga covenant sa kay Abraham, sa kay Isaac, sa kay Jacob. Nagapakita lang ini nga ang Dios naton nga ginaalagad, Pastor, wala iya nagakalipat sa iya promisa. No matter how long or no matter how dark our trial seems nga ginaatubang naton, makasalig kita nga ang Ginoo ya maga-fulfill sang iya nga ginpromisa sa aton. So kaangay sang ginhimo sang Ginoo nga pagluwas sa iya katawhan dito sa kahiulipnan sa Ehipto, kita luwason man kita sang Ginoo sa kahiulipnan nga aton nga ginaatubang sumungkon kita magpanawag kag magsalig sa iya gahom. Yes, and that's correct. May mga ang nakita ko bilang 10 Commandments. May isa ka portion na sini bala sang 10 Commandments. May isa ka portion dira nga mga tigulang bala nga nagatrabaho. Dito nga nagalasak sila sang mga uhay kag mauhot nga imoon bricks. Ginahanot siya sang ituhanon kay siguro mahinay na siya. But he is looking forward nga they will be liberated. Kaya muna ang saad sang Ginoo, sir. Pero namatay lang siya nga wala siya nakaanggom sang liberation. Pero ang punto diri, it's not our time. It's not our version, but it is the version of God. Okay na. So, amo ni siya. And then, there is hope. Yes, Kaya may paglaom. Ara, pangayay, oppression, marginalized, mga ginadaog-daog sila, ginalupig sila, and then persecuted, exploited ang ilang sitwasyon. Imagine 400 years. But yet, in the end, God rescued them. Ari kita sa Sunday, Sir Matt, balik ko sa imo. Ano ang sitwasyon sa mga katawan dito na sa Egypto? Okay. So, kung aton basahon ang libro sa Exodus, sa pag-start niya palang, Pastor, nga daan, opresyon na ang ano na yon ang nagbukad pala sa Exodus. Pero kung basahon mo pa dayon, dira mo makita kung paano ang Ginoo magpanghikot sa tunga sang opresyon, sa tunga sang mga turmoils nga nagaabot sa iya katawan. Eventually, sa last nga chapter sa Exodus, makita naton dira nga ang Ginoo ya nag-ara na siya sa iya mga katawhan. So, nag-offer sa tabernacle na siya. So, ako nga makita diri sa Sunday naton nga lesson nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ya maga-flourish sa gihapon bisan pa sa mga mabudlay nga mga lugar o sa mabudlay nga sitwasyon. Kay tungod nga bisan ang iya katawhan ara sa foreign land, ang Ginoo nag-fulfill sang iya promise kay Abraham nga padamuon si Abraham. Hamak mo, Pastor, nagsulod sila sa Ehipto, 70 lang sila kabilog. 70 lang. Oo. Pero pag abot nila dito, nagdamo nga hasta ang taga-Ehipto mismo, ang hari sang Ehipto, kinulbaan na. Nga mas madamo pa sila sang sa amon. So, gin-oppress sila, isa ina karason nga gin-oppress sila, pero sa gihapon, ang point ko diri, Pastor, nga gusto i-drive out nga, sa pihak sang mabudlay nga sitwasyon sa aton nga kabuhi nga, ang Ginoo ya able nga mag-prosper sa iyang katawhan, bisan pa sa tunga sang unfamiliar kag mga challenging environments
naton. So Yes. makasarig lang gid kita sa aton nga Ginoo. Yes, and that's Pastor Delbert. Ang libro ng Exodus, Pastor, no, sa Hebrehanon, nagsugod siya sa Shemoth. Buot silingon sa mga ngalan. Sa mga ngalan sa mga patriarka. Siguro later sa mga Grego kag sa Latin amo gingalanan nila Exodus tungod sang exit, pagguwa nila gikan sa kahiulipnan. But sa Hebrew, it is Shemoth, the names sang mga patriarka kag ilabi na gid kay Jacob kag ang iya mga kaliwatan amo ang gin-narrate kag gin-plastar diri. So ini siya nga sitwasyon, Pastor, nagapakita sa aton sang kung paano ang Ginoo nagpadumdum sa aton sang iya pagpakamaayo. Despite sa nasiling na ginasirma, 70 lang sila, gin-oppressed sila, pero the more sila gin-oppressed, the more sila nagdamo. So siguro the more we maximize our time, the more we become productive. Yeah. So amo ni natabo sa katawhan sang Ginoo. And then seemingly in our human perspective sa nasiling mo na Gina, it seems hopeless. 400 years. It seems hopeless. But diri naton makita nga ang Ginoo is still sovereign. Yeah. Ipaluntad gid sang Ginoo kung ano ang iyang plano sa iyang katawhan biskan pa sa pagpamalabag sang evil powers. Kaya nag-emphasize ko sa ating opening statement ang word rescue pala. Nga sa 400 years, wala na ginahimo ang Ituanon, ang mga Israeli noon. Imagine, gintagaan sila sa mga talikala, gintagaan sila sa mga bantay, gwardya. Kaya nakulbaan mo itong sila mo kayo na sir, nakulbaan ang hari sa Ituanon, sa Egypto. Nga dudamo pa ni sila. When they will magkala sila, mag-uprise sila, pero di yun sila sa mga Israeli noon. Pero amo gid ang natabo. Pero amo gid ang natabo. Ang kanlukan nila, ang ginompress nila, amo gid ang natabo because of God's presence na sila nakaginan. And that's correct. So, at the time nga hindi na ginila mahimo, that's the time God rescue. Amo man na sa aton mga kauturan, that they will come, nga wala na gid mahimo. And God will come in. Wow. And Pastor, may isa o kamay, Pastor. So, sa Exodus chapter 1 bala, verses 8 to 11, makita to dira nga may bag-o nga hari nga nag-arose. Sa una tiniguhay pa sila ni Joseph. Tapos pag-abot sang bag-ong hari nga wala nakakilala, nag-abot ng opresyon sa iya. So gusto ko lang nga i-remind sa aton man kag sa aton mga kauturan nga ang earthly security bala temporaryo lang ina siya. Kay hindi aton, we should not take favorable conditions for granted. Kay ang chimpo abi ang sitwasyon nagaili so subong kun ayahay imo pangabuhi wala ta kabalo sa piyak sa sunod nga inadlaw lain na imo pangabuhi. So ang ako na gusto nga i-point out diri, Pastor, nga kinanglan nga nagapadayon kita nga naga-abide sa Ginoo. So regardless ang atong sitwasyon ayahay man kita on ara kita sa opresyon, kinanglan nga nagapabilin kita nga ara sa Ginoo kundi ang Ginoo ara yang pagpakamaayo. Yes, and that's correct. Kaya akong pagidrugang sa panahon ng COVID-19. Na dito ba gani ang damo baptism, dito ba gani ang damo ng mga katutom. So ang maning natabo, they started with 70, pagsulod nila sa ito, anay ginpugo sila, ginoppress sila, they were being taken advantage to. The more nga nagadamo sila, the more nga matutom sila, and the more amo na siya ang nakita ko man nga isa ka nami nga kung isa kong taway lang mga buhita daw hindi ti kanin magsimba, pero kung sa din may problema ta dukoy ta balik sa iglesia, dukoy ta luhod kag magduko sa atong mga ulo. And this is what happened to Exodus. Pastor, sa Monday ang atong eleksyon, the historical background ari na di ang mga paraon o kon ng hari sa Egyptohanon. Sa sining aspecto, Pastor, no, sa kabuhi ni Moses, ma-date na to ni ang Exodus siguro mabulubanta naton Marks 1450. Suno sa kay William Shea has been cited sa aton ni Jerry Moscala nga mo siyang main contributor sa aton lesson sa pagkakaron. Pero ang biblical narrative naton ma-confirm naton sa extra biblical sources. Do nga sa Biblia wala nang ngalanan kung sino nga Pero, plaster lang ang Pero. Kaya ang Pero title buot silingon ila hari. Sa ilang pagkabig siguro
but silingon nga ang mga Ehiptoano nagakilala nga ang ilang Dios, Dios sang adlaw, nga amo si Horor or si Osiris. Amo na ang ilang pagkilayar. So that's why may ara lang kita nga Pharaoh. So sa panahon ni Moses, siguro ang wala kilala sa kay Jose nga paraon amo si Amosi. And then ginsundan siya ni Amenhotep. So ang ara na siya sang 1546 BC hasta sa 1526 BC nga amo siya ang naghatag sang pagdaog-daog sa mga Israelinhon. Kag sundan siya ni Thutmose I sang 1525 BC to 1512 BC nga mo siya ang nag-issue sang death decree nga pamatyon atong mga lalaki, mga lapsag ng mga lalaki, pero kung babae pabayaan lang. Kag sa amuman nga bagay siguro sa sinang panahon si Moses ang natao, kag ini siya may bata siya nga babae nga amo si Hatshepsut. So sa 1503 BC apakadto sa 1482. So nga amo ni siya siguro ang nagbatiti kag nag-adaptar sa kay Moses. So sang pagpalagyo ni Moses kag sa panahon nga ang paraon nga ginpagwa ni Moses ang mga Ehiptoanon ang mga Israelinon gikan sa Ehipto, amo ni si ang paraon amo si Thutmose III siguro pastor. So makita naton nga ang istorya ni Moses diri sa libro sang Exodus ma-confirm naton sa istorya nga guwa sa Biblia. Extra biblical sources. Nga nagasibo gid kag dagakwan. Yes, Sir Matt. So ako nang kita diri pastor kan sa background bala no before pa magsulod ang Israelites dito sa Ehipto, una gid nga nakasulod dito si Joseph. Pero unwanted circumstance to ang kay Joseph nga natabo tungod nga gin-oppress siya. Pero sa pihak sang sitwasyon o sang experiences ni Joseph dito sa sulod sang foreign land dito sa Egypt with to be particular sa ara sa Egypt no. Pero ang presensya sang Ginoo amo gid ni siya ang pinaka-key nga nangin successful si Joseph dito. Kay bisan diin nga scenario, bisan ano ang sitwasyon ni Joseph, always gid gina-depict sang Bible that God was with Joseph. Yes. So ang pina lang gid ka sekreto sa aton nga kabuhi subong ano man ang aton sitwasyon, amo ang presensya sang Ginoo na permi ko bala pastor ginadumdum ang hambal bala ni Pastor Pavel Goya nga do not pray for blessing sa Ginoo, pray for the presence of God. Kay kun diin ang presensya sang Ginoo, ara iya ang pagpakamaayo sang Ginoo sa aton. Kay kun blessing, sir, ang atong madumduman ang nabaton ta lang. Yes, Why hindi dumduman kung sino naghatag. Oo, sa blessing. That's the point. Pero kung ang ara ang naghatag, di permi may blessings na. Pero kung ang blessing lang, kaisa lang na. But the presence of those who give blessings will always have. So halin sa kay Joseph, pastor, hasta sa istorya sang Exodus, makita naton sa aton nga leksyon nga naga-reveal ini that God is always working behind the scenes. Bisan pa nga hindi mo makita nga sa suhambal mo pastor bala kagina, daw hindi mo makita nga nagahulag, pero ara ang Dios, ara ang Dios. So rest assured kita sina mga kautoran. Yeah, and another historical backgrounds yung may ito, of course. Hindi nato mabalaan ang matungkad gid ang Exodus kung hindi kita magkadto sa Genesis. At least dito natao si Moses, hasta napatay si Moses dito sa Genesis. Ang diriya sa Exodus, amo lang niya ang pagbalik ni Moses halin sa Midian, kag nagsulod siya, kag ginkuha iya ang mga katawan. Okay? Di sa sunod ni nga mga sinimana, mabalante ni mga 7 ka hampak, 7 ka mga support anon, nga istorya until nagkuha gid sila sa Ehipto. And then, sa primero pagsulod nila, welcome, bakit si Joseph second highest ranking officer mo? Nga mo sila ni ni Paraon, wala na sang labaw pa sa imo, Joseph. Ako lang gid ang labaw sa imo. Sa aton pa, ang tanan ang stenta to welcome to. Sa sunod ng mga tuwing nagdinamo sila, they are still welcome. Until nga napatay ini ang Paraon. Ang Exodus nag-introduce nga
ang bagong hari nagabot kag wala na nakakilala sang kay Joseph kag sa iya mga katawan kag amo to pastor nakita iya na tulupang niya mas damo pa sila abot sang sensos damo pa sila kumpara sa mga Eptuhanon. That's the oppression and the slavery started. Okay, yes pastor, may kadugang ka. Sa sining nga bahin pastor na imo makita nga sa kung ano man nga circumstances ang kabuhi may ara kita karon or kung ano man naton namigihan ang Ginoo wala nagakalipat sa iyang katawan. Wala gid siya, wala nalipatan si Jose, wala man nalipatan ang iyang katawan sa Israel. Yeah. Sa Egypt. Sa aton nga Martes, okay. Ang istorya diri nga ang hari si Paraon. Okay, ang word nga Paraon is an Egyptian term for king. So generic ni, hindi ni siya kung ano nga ngalan specific. Damo sa mga Eptuano, nakita yun nga damo ng mga Israelinon. May duwa diri ka specific nga mga midwives nga amo si Sepra kag si Poa. Nga ginambalan siya sila sa ngari nga kung mag-anak ang mga Israelinon sa pagwagid sang bata nga mga lalaki inyo dayon kugaon inyo nga patyon na pero wala nila ginpati ini. Tigin patawag sila sa ngari nga angaway ka muna gamuni. Galing kay ti sila ang mga babae nga mga Israelinon grabe kay mata nga hindi pa kami kaabot. Na sila. Nagwa ng lapsag. And that's the point. Yes, Sir Matt. So, it is worth noting, Pastor, nga ang king, ang Pharaoh sang Ehipto, wala gid siya sang bisan isa gin pangalanan. Pero ining duha ka midwife, nga ordinaryo lang ang mga tawo, gin pangalanan gid. So, may importansya gid sila. Yeah. So, kung aton nga tan-awon na nga sa pihak sang gahom sang hari o kung sang parao sang Ehipto nga ini, wala yaman gyapon na force ang mga midwives nga ini nga magkontra sa Dios sang mga Israel nga ini. So, hambak mo tong hambal mo pastor gani nga pamatyon pero wala nila ginpatay. So, nakita ko diri nga sa aton nga pagpagabuhi subong importante nga nagakadlo kita sa Ginoo labaw sa tanan kaysa sa iban. So, fear God above all else kay para sa ding. So, nakita ko diri nga sa piyak sang pagkaordinaryo lang sining duha ka midwives ni pastor pero nagatudlo ini sa aton nga ang courage o kun ang kaisog naton it must be rooted sa pag-revere naton sa Ginoo bisan pa nga kung kaisa ang pag-stand naton for what is right nagadalo niya kita sa risk o kung sa ano man. So ini mga babayi nga ini regardless sa kung ano man kagamay ang ilang nga nabalaan theologically pero wala lang nila ginhibalo ang ilang nabalaan kundi nga ginobra gid nila kung ano ang nabalaan nila nga insakto. And that's correct. Yes, sir. Pastor. Sakyan ko tong punto ni Sir Matt ginano nga ang Pharaoh wala ginhingalanan pero ang duha ka midwives ginhingalanan. Ginhingalanan sila tungod kay faithful. Amen. And that's correct. Faithful sila. So amo ginhingalanan sila atong hindi faithful wala na hingalanan sa Biblia. Another thing pagid diri pastor sa nasilay mo nakagina ang Pharaoh is a generic nga term for the king of Egypt. Kag siguro para sa mga Ehiptohanon ang paraon daw Dios na sa ila nga pagkabig siguro ka nga ni Osiris or ni Horus sa pagkilala sa mga Ehiptohanon. Pero ang paraon, ang Diyos sa pagkabig sa mga Ehiptohanon, wala nakabadbad or wala nakapaliso sa conviction sa duha ka midwives. So, bisan do Diyos sa pagtanaw sa katawhan, pero kung nagpabilin ta nga faithful, imagine bala, kung kisa ma-influensyahan ta sang mayor, ma-influensyahan ta sang mga high-ranking officials, kung kaisa daw matipyok na kita. Pero sa sining nga bahin, ang duha ka midwives, no. They are faithful sa kabubuton sa aton sa ila sang Ginoo. That's why they are remembered as one. So let us be faithful. So regardless kung anong mga influensya ang magbuot sa aton batok sa aton conviction. Yeah. Ang isa pa din ako na talupangdan. Kung nag-death decree na. Okay, wala to ginpamatay sa mga midwives mo. Na ti daw na sila nga rin, uy, nawdamo gyapon kabataan. So there was a death decree. Amo na ni ang pagkatao man ni Moses. Ang punto diri nga ginpamatay, pamatyon sila. It is because mga Hudiyo sila. Simply they are Jews.
Tiyan mo man sa abot mga panahon, maabot na panahon nga, pangpigoson kita, simple tungod Adventista kita. Hindi tungod nga nakahimo kita sang sala. Hindi nga nakahimo kita sang something nga against sa gobyerno. But because of our name, because of our faith in affiliation with God, that's the point nga kita pamiso paano niya persecution. Do you have something some more? So kadami bala sang characteristics sang duha nga ini pastor no nga gin-honor gid sila sa Ginoo. So ang ako nga lesson bladri nga God always honors faithful obedience. Nga ang ining duha ka midwives ang gin-bless ang Ginoo sa ila ginatagan man sila sang dako nga pamilya. Yes. So kay balo kita kung daw ano ka importante ang pamilya sa mga nga chimpo. Now, sa Wednesday, the birth of Moses, ang pagkatao ni Moses. Yeah. Ang word nga Moses, alin sa, sa Hebrew nga tub, means good. Good. Nga natao si Moses, Exodus 2, versikulo 2, Moses was born good. Pastor. Siya. Ini pastor no, hindi lang kay good siya physical, kundi ang quality sang iyang kabuhi mangin maayo kay ang amo ni siya nga pulo nga tube sa Genesis amo man ang gigamit sang Ginoo sa panahon nga siya nagpanuga. That's how God paano gin saysay sang describe ang adlaw nga tube. It was good, very good. Yes, wide. So kag ang Ginoo sila niya sa kay Moses tube or maayo kay may maayo gid siya nga plano para sa kay Moses kag hindi lang sa kay Moses kundi sa iyaman mga katawhan. So, the divine providence na ginhatag sa Ginoo para sa kay Moses amo sa pagpanumdom sa iya mga katawhan kag pagakuhaon sila gikan sa duta sang kahayulipnan. Imagine bala bilang ginikanan sa ginikanan man ni Moses. Kung wala sila sang courage, wala sila sang kaisog nga tatapon taguon kag magsakripisyo sa kay Moses for 3 months. Kag sang hindi na nila matago, nagpangita sila ideya nga paano ma-preserve ang kabuhi sang bata. Nga kung sa diin, paagi sina matigayon ang plano sang Ginoo. So, it is a reminder for our parents nga ang pag-atipan sa atong mga kabataan. We have the responsibility. Dira matuman ang plano man Yes. ang Ginoo sa ato. Yes, Sir Matt. So sa pagkatawo kay Moses, daw wala gid sang gamay nga porsyento pastor nga mangin leader siya, nga mangin savior sa sang katawhan sang Ginoo dito sa tungod sa amo to nga circumstance ganiyan. Pero nakita sang Ginoo kung ano kag kung paano niya gamiton si Moses unlike sa aton nga mga katawan. So kita yaabi kung makita kita nga weak wala di sang mahimo kay weak ini siya pero ang Ginoo naton iba nakita sang Ginoo ang potential nga daan even before Moses was born balaan sang Ginoo kung ano na ang buluhaton ni Moses. So ang ginhimo sang Ginoo gin-preserve niya gid ang kabuhi ni Moses paagi sa mga mambal kita nga courageous action sang iya nga ginikanan and of course gingamit man sang Ginoo ang compassion sang bata ni Pharaoh nga si Hatshepsut no. So makita naton diri nga ang Dios naton ang kamot sang Ginoo naton is always at work behind the scenes. Yes. No nga sama-sami ginagamit sang Ginoo ang pagtuo bisan pa ang mga choices sa mga individuals in order for His will to be fulfilled. Yeah. Hamak mo gingamit sang Ginoo bata sang hari sang Ehipto nga hindi believers pero sa gihapon gingamit sang Ginoo para nga ma-fulfill ang iyang nga plano. So tanan nga plano sang Ginoo iya matuman gid. Gani. Nakita si Moses sa galutaw-lutaw sa suba. Naluoy ang ang prinsesa. Okay, kay pag-abri gid sang basket nagibi si Moses daw na nakuha gid ni Moses ang attention sang prinsesa. And then ginbalik si Moses sa iyang ginikanan. Moses stayed there for 12 years. Okay, after 12 years gindala na si Moses, ginclaim na si Moses. Kag sa sulod sang 28 ka tuig, Moses was trained, educated in the best universities of Egypt.
Yeah, and that's it. Nga, ang wonder ako, Pastor, sang ginbalik na ni Hatshepsut si Moses sa iya ginikanan, siguro, may mga bodyguards na dito, may protected na si Moses, Yeah. na hindi na siya pagpatyon, hindi na siya belong sa death decree sa Yes, and that's correct. Asa nga gindala na siya, ginpa-eskwela siya, grabe gid ang Ginoo magpanghikot, bisan pa nga, Yes. daw hindi natin makita subong, pero grabe ang Ginoo panghikot behind the scenes. And then Moses is planned to be the next Pharaoh. Yes. Yeah. Kay ti ang sunod nga Pharaoh, ang ba iyang adopted mother nga si Hatshepsut na si Moses amo ang ano ni ang manunubli. Kay ti sa ilay lalaki sa una importante mo na mangin-encouragent sang utod ni Hatshepsut nga hindi nabutang diri. Pero amo na siya ang sitwasyon. Sa Thursday, Moses is groomed to be the next king, but God changed the plan. Ginliwat sa Ginoo. Pastor Delbert. Sa sining bahin, Pastor, no? Di mo na gani makasiling ka nga ti daw hindi mo makita tuod ang kamot sang Ginoo. Kung sa sining bahin si Moses ti ara siya na plano siya, na train na siya. Kaya kung kaisa ang training ni Moses bala daw hindi siya santo kung ano ipahimo sa iya sa Ginoo kay to sa iya sa Ehipto tapos ang pagbaon niya ang iyang katawhan. So sometimes sa aton kabuhi may mga butang nga kung sa isa ara sa aton nga daw hindi man naton magamit sa buhaton sa Ginoo sa gyapon. But sa pihak sina ti innate sa training ni Moses nga ti ara siya prinsipe siya pagkakita niya to sang duha ka Hudiyo nga nagainaway at igin saway niya at ang una gali nga kita niya na oppressed ang iyang mga tawhan, ginbuligan niya, napatay niya ang Egyptohanon. Kaya gintago niya. Pagkatapos niya, sunod nga adlaw, nakita siya. Kag amo tong may ginaway, ginpacify niya. Pagkatapos niya pacify, ginhambalan siya. Nga anong imuon mo sa akon? Parehas ang ginimo mo to sa nagligan nga adlaw. Napatsyon naman ko. And then Moses think nga ini kung mabalaan ni Paraon, patyon man siya. In such a way nga kung ano tani nga plano may ara si Hatshepsut sa iya, Hatshepsut kag ano nga training may ara siya na change. Na baylo sa sina nga panahon kay naglagyo na siya pakadto sa Midian. Because ang plano sa Ginoo iba sang sa aton. The way kay si Moses naghunaw na siya nga i-rescue na niya. Naghunaw na siya nga ang iyang talento, ang iyang education will help him rescue his people. Kaya isang 40 taon na si Moses, kita yan na mo. Nga akong galikatawan ni. So God called me to rescue them. But the plan of God is not for him to carry on. I-unlearn pag niya for 40 years ang iyang natunan sa Egypto because God has another way to rescue his people. Yes, sir. So, naguna-una ako, Pastor, na kung wala ayhan ni Moses, ginpatay ato, ang plano, ang training ni Moses dito sa may under sa Egyptian nga so basi I don't know kung mangin okay ang iya training dito nga mangin leader siya. Pero maybe gamiton man sang Ginoo ito agud tong ilid ni Moses ang iya katawhan. However, so amo na to ginpatay ni Moses ang Ehiptohanon nga ato pero gusto naton klarohon nga ang pagpatay ni Moses sa Egyptian nga to wala to yan nadala sa plano sang Ginoo. Tungod ang pagpatay hindi gid plano sang Ginoo. However God used that consequences or situation nga ina to prepare Moses for leadership. Amen. So dito ni Moses na realize nga kaysang dito sa Ehipto, Pastor, he was somebody abi. Manginhari siya mo. So gin-allow sang Ginoo ato nga matabo abutong ang consequence sa kabuhi ni Moses sa pagpatay niya dito. Ma-realize ni Moses nga that he was nobody. Kay 40 years man sa nga nang nobody na siya. So gin-training ato ang pagka-nobody ni Moses gingamit ato sang Ginoo nga as training para kay Moses. Tapos ang last nga phase nga 40 years naman sa wilderness, dito ni Moses na realize nga ang Ginoo gali makagamit mightily sa akon nga nobody. From somebody to nobody, then God used him mightily. And that's correct. Wow! Kadamo, mga turan. Pero that's only the introduction. We will learn some more about Moses and the Exodus in the coming weeks. Ako na pangayuan si Pastor Delbert ang last take ni mo, Pastor. And then si Sir Matt. Sana sila mo nakagina, Pastor, nga si Moses ma-rescue, no? In that instance, si Moses nag-rescue, gin man. Pero kung aton kabubuton ang aton tanawon,
sa gagmay kag pinakagamay nga pamagi. Ginrescue ya tuod ang iya duwa ka amigo, ginrescue ya tuod to ang gapangabudlay, kag din ginrescue pacify niya ang duwa, pero kutob lang dira ang plano gali ang Ginoo, hindi lang kay duwa o tatlo. Ang plano sang Ginoo ang kabug-usan nga iyang katawan. Yes. So gani sa aton mga kauturan nga aton ibutang ang aton perspective kung kaisa sa perspective sang Ginoo kag aton hibaluon paagi sa pagtuon sa iyang mga pulong. Yes, sir. So, God is always at work. No, ano man ang even in our oppression, failure, or any detour sa kabuhi naton, tandaan gid naton mga kauturan nga God's purpose can still move forward. Amen. And that's correct. Mga kauturan, not by might, nor by power, Amen. but it is the Spirit of God. Si Moses, nagaunaw na siya nga ang iyan natunaan nga mga military tactics will help him lead his people. Pero hindi kili among plano sa Ginoo. Moses unlearned for 40 years sa wilderness sa Midian. That made him ready for the next. And that's Exodus. Sa hindi pa si Sir Pastor Delbert magpangamuyo, ako na pasalamatan ining aton nga mga sponsors, Elder and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Erwin and Ruda Hardenico, Alex Federo and Ma'am Jenna Federo Ilumar, Jimmy Trino and Anneli Trino Perdido, Ido and Fimi Don Bandes, Dr. Norven and Ma'am Rosalina Ibieso, John Luciano and Goldie Juligi Jr., Ido, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Manong Carding Mendoza, Marlubel Heruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Antipas Piedad, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Manang Helen Barbasa, and then Jet and Susan Caro. Salamat sa inyong pagsuporta. Pastor Delbert. May gugmaon kag dalang pa naman ni Dios. Salamat sa imong mga pulong sa pagkakaron. Kag sang background, introduction sang lesson sa sininga quarter. Sa kabuhi ni Moses kag kung paano nimo ginkuha ang katawhan gikan sa kaulipnan kag himuon sila nga mga hilway nga mga katawhan kag ikaw nagluntad sa tunga nila. Ginoo, kabay pa ikaw magdumduman sa mga pag-antos, sa mga kapipitan, sa mga luha, sa mga kamauturan. Kag sa pagkakaron o Ginoo, ikaw magapadihot kag magapadayon sa imong mga plano sa ila. Nga kung kaisa hindi namon mabatyagan, apang Ginoo patod kag ikaw nagahimo sang amon mga pag-antos bilang maayo kag may ara ka maayo nga tinutuyo suno sa imong mga saad. Tatapa kami nga magbatutom sa gihapon sa imo sing dalayon sa piyak sang sirkumstansya may ara kami. Kag isaha kami sa pagbendisyon nga may ara kami nga kalipay sa pag-alagad sa imo samtang kami nagapaabot sang imo paghilway sa amon sa siningdutan-on nga sala pakadto sa langit non nga kanwa. Ini amo ginatugyan pasalamatan ng imong mga saad amon mabaton sa gahom ug sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.